Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapangunang nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Nobyembre 19, 2021. Makita kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kag mabatian man sa paagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang yutag balita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Comelec Negros Occidental, ginpangunahan ng pagsinapol, may kang tanan sa security preparations para sa 2022 ng eleksyon. Bacolod, ginpreparahan na ang 3-day national vaccination drive. Sa mga nagapangunang nga balita national, IATF ginpalipot ang hotel quarantine sa mga fully vaccinated ng mga Pinoy. Pribado nga mga kompanya, wala pa ginatugutan nga gamiton ang sobra ka COVID-19 vaccine bilang booster doses sa ila empleyado. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:15. Detalye sa nga mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa Maynila. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa Mayong gabi sa aton yung mga ka-aksyon nga nag-monitor via Facebook Live sa kay Joshua Patagani Christopher Joshua Christopher Patagani Bellas. O, di ba? Kompleto. Sige, sa kay Jamel Di Florendo. Good evening man.
Stay safe, God bless, more power, Aksyon Radyo Bacolod. Sige, salamat. Ma'am Ana Sinoro, good evening man. Kay Mama Indaya Blaza, mayong gabi. Sakay, sino pa ni? Sakay Sir Ruming Estrabon Gidalanga. Good evening, Ruming Gidalanga, sa Barangay Talaban, Himamaylan City, nga naga-monitor man. Sige, thank you so much. Okay, sa mga ka-action natin nga naga-monitor, message lang kamo kay akon gid ina nga pagbasahon. And syempre, visit man sa akon nga page, sa official Facebook page, ang Action and Defensor, no, para yang maka ano man kamo maka ano tawag na gani, maka-communicate hindi syempre ang mga page na namon, actually tanan kami na may ara kami sang tagsa-tagsa nga mga Facebook page gin design ina para yang ang tagsa-tagsa sa amon, no, nga mga ka-action diri, mga action na radyo personnel is pwede ka mo iya makakonect na kay not all the time man nga maka-open lang gid kami sang amon gid mismo nga Facebook page, diba? So importante man nga may ara sang personal page agud yang ano man bala ma-accommodate man, diba? Ang inyo yang mga queries, diba? Or ang ibandra like Action Dora, like Action Eden, diba? Makitaan nyo da sila nga page ka kung i-visit ninyo. May mga ma-discover ka mo dira kay Action Dale, may matunan ka mo kung sa akon daw nga ako na nga ano, ang ako na nga plastada is do kay same na kay Tita We, kay sanggin obra ko na that time is ako ang program pa sa program ni Tita Wilma. That's why nga kung lang tawon nyo da sa intro kung scroll up, diba, no? Kung meaning kung ilang taon mo sa pinaka first post ko, makita mo gud ako na ano ang mga ginhimo ko. Kay syempre this is my life to gani that time sang ginhimo ko na. Sige, sa kay Rowena Castillo de la Cruz, naga-monitor from Purok Masagana, Barangay 6. Salamat. Si Inday Atia Kim Eriman, good evening man. Si Sir Arledan Makoy, mayong gabi dira. Monitor ko no sa Sumag, Liog Tamyaw, Drivers, Baktoda. Salamat gid. Sige, thank you so much man. Si Ma'am Ana Sinoro, good evening man. Oy, good evening gali sa kay Ma'am Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo and Ma'am Jinky Dialagdon na sa Phoenix, Arizona. Si Ma'am si Ma'am Van Minnesota na sa USA. Okay, si Ma'am Elvira Gilogo, naga-monitor man siya subong iya nga gabi. Very updated kay Ma'am Ana Sinoro. Sige, padala lang sang inyo nga mga messages kay may time kita basahon ina naton. Okay? And by the way, thank you so much gida sa mga ka-action naton nga always ginaga-monitor kag syempre, no, from sign on to sign off ang inyo yang ang inyong monitor is nakatutok yan. Ng mga naga-monitor via transistor radio and sa mga naga-monitor naman via Facebook Live, ang iban kung kaisa ang ila ginagamit data pa. Wow, much appreciated gid ina. Na? Sa kay Ma'am Homa Lumena, good evening man, kaga salamat. Sige, standby sa aton nga mga ka-action para sa aton nga mga balita lokal. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa Balita una sa aksyon. Action na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:21 kagkaroon sa litanya sa aton mga balita lokal. Nagsapol kay na sa aga ang Commission on Elections sa Concomitant Negros Occidental kaupod sa mga opisyal sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo, 303rd Brigade kag Philippine Coast Guard sa Kapanalig Hall sang Camp Alfredo Montelibano Sr. Agot talakayon ang Provincial Joint Peace and Security Coordinating Council. Sunod kay NOCPO spokesperson na Tenant Abigail Donasco, tuyo sang pagsinapol agud masiguro ang koordinasyon sang kada ahensya. Sa preparasyon nga himuon may kang tanan sa Mayo 2022 nga eleksyon. Gintalakay man ang mga tikang agud matutukan ang mga lugar sa probinsya nga ginakabig election hotspots. Sa iban nga balita lokal, ginumpisa na sang lokal nga panguluan sa syudad sang Bacolod ang ila ginhimo nga pagpaghanda angot sa 3 ka adlaw nga National Vaccination Drive sa palaabuton nga Nobyembre 29 tubtob Desyembre 21. Suno kay EOC Executive Director M. Ang, liwat nila nga pagabuksan ang tanan nga mga rest vacuna centers sa tagsa ka mga barangay para sa among aktibidad. Kagdugang pa, ila tingmoan nga malabot ang kota sang DOH nga 22,000 ka mga individual nga dapat mabakunahan sa kada adlaw ukon 66,000 ka mga bakulod noon sa sulod sang 3 ka adlaw. Aminado man ini nga hindi mahapos para sa EOC ang paglabot sa among numero bangod base sa ila datos umpisa nga ginpatigayon ng lapnagon nga vaccination drive sang syudad. Yara lamang sa 12,000 ka mga individual ang pinakamataas nga ilan na record sa sulod sa isa ka adlaw nga vaccination activity. For the National Mass Vaccination Program this coming November 29 to December 1, we have decided ang COVAC upon the instructions of Mayor Bing to open all the barangay rest vacuna centers for the 3 days. Kay to be honest, kataman kataas ang ginhatag nga quota sa aton. Ang kawain sa pagpahayag ni Bacolod EOC Executive Director M. Ang. Napabili naman nga sang EOC extraction team sa syudad sa Bacolod ang zero backlog nga operasyon apisar nga nagbalik sa double digit nga kadamuon sang kaso sa COVID-19 ang Bacolod. Sunod kay Executive Assistant kag CDRMO Cluster Head John Marie Vargas, ginatinguan sang iyang mga personnel nga kabahin sang extraction team nga matapos ang ila trabaho sa kada adlaw. Dugang pa ni Vargas nangin matawhay man ang ila operasyon bangod sa paday niya suporta sang tag sa mga opisyales sa barangay. Kag sa naiwaluan nga base sa records ng DOH, kapon nga adlaw, ang syudad sa Bacolod ang liwat na ka-record sang 35 ka mga nagpositibo sa COVID-19. Ginalauman ni Councilor Renesito Novero nga makabaton sang report gikan kay DepEd Bacolod Division Superintendent Dr. Gladys Amelin Sales kung pila na ang nabakunahan yung mga manunudlo sa syudad. Suno kay Novero, dapat magdihon ng DepEd sang klaro nga rules and regulations agud mahangpan sa mga manunudlo kung ano ang pwede kag hindi pwede himuon kung ano nga mga kung ano nga mga ipapanaog nga penalidad. Dugang pa ni Novero, kung himuon ininila, posible mapadasig ang pag-engganyo sa mga manunudlo agud nga makapabakuna. Isa man sa nakita nga rason kung nga wala nagapabakuna ang iban nga mga o kung ang iban amo ang mga videos nga ila makita online nga may mga misleading kag sala nga mga impormasyon. Una sa balita, una sa aksyon.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:25. Santon Plus Gold, ang aton pag-edad hindi mapunggan, pero ato na... Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usas sing gadgets kaangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usas sing gadgets kaangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka Life Extension Vitamin D3, practical nga Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras Kagkaroon sa details sa atong mga nagapanguna nga balita national. Paliputo na sa 3 ka adlaw umpisa sa Nobyembre 22 ang hotel quarantine period para sa fully vaccinated nga mga returning overseas Filipinos. Nakip na ang overseas Filipino workers gikan sa yellow countries. Sunod kay Tourism Secretary Berna Romulo Puyat sa ginaprobahan nga desisyon sa Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases, kinahanglan nga magwa-swab test sa fully vaccinated na 72 oras antes ang ilang biyahe halin sa lugar nga classify nga yellow countries. Kung mag-negative sa pre-departure testing, i-require ang Filipino returnee sa 3 ka adlaw nga quarantine sa hotel, kag liwat nga paidarom sa swab test katatlo o kun katapusan nga adlaw. Samtang tubtub 5 naman ka adlaw sa quarantine hotel ang fully vaccinated na nga wala sang pre-departure testing. Alas 6:34 Action Radio Philippine Standard Time. Ginpahayag ni Deputy Speaker Loren Legarda nga kinahanglan nga maghalong sa piyak nga sadtong Nobyembre 16 na record ang pinakanubo nga numero sa COVID-19 nga sa isa ka adlaw halin sa tunga-tunga sang Enero. Sunod kay Legarda, kinahanglan nga maghalong sa gihapon sa pagwa agud malikawan ang mga super spreader events. Ilabi na nga nagahilapit ang Pasko nga malawig na nga ginahulat sa pumulong Pilipino kag kilala sa panahon sa pagtambong sa mga matawo nga selebrasyon. Nagapati si Legarda nga ang matuon nga pagkatibawa sa pandemya, nagakinahanglan sang suporta, hindi lamang sa kayong lawas, kundi sa ekonomiya kag edukasyon. Bilang author sa One Tablet, One Student Act, ginpayag ni Legarda nga tama ka importante sa sektor sang edukasyon. Tuyo sang hagna nga matagan sang tablet sa mga elementary, senior high kag college students. Magaumpisa lamang sang bag-o nga pandemya
ang ginaduso nga paghatag sang prangkisa sa isabong firms. Ini ang paglantaw ni Taguig Pateros Representative kag senatorial aspirant Alan Peter Cayetano. Sunog kay Cayetano, kung mapasar ang online sabong bill, magaresulta lamang ini sang bag-o nga pandemya nga kung sa diin, mangin kultura na ang gambling over hard work. Ngayon, Sister Man sa kongresista, hindi lamang ini isa ka religion issue, kundi importante man nga social issue. Tungod sini nagpasalamat si Cayetano sa ilan ng Manila 6th District Representative Benny Abante kag Sibak Party List Eddie Villanueva sa ilaman pagkontra nga manginlayi ang hagna. Dugang pa ni Cayetano, pabor siya nga hatagan sang choice ang tawo kung magasugal o kung hindi. Apang gitpahayag nga do pareho lamang nga mismo ang gobyerno na nagahimo sang problema kung mangin pandemya ang pagsugal, partikular na ang online sabo. Sinasabi nila yung pandemic, although hindi pa natin alam kung saan nag-umpisa, we know three things, di ba? Gumaganti ang nature dahil how we are treating Mother Earth. Number two, we know that ang nature ng pandemic is may infectious or meron pong viral, no, na masama sa iyong katawan. And number three, we know we have to stop it, no? So, yun po ang problema sa maliit na halaga na 2.8 billion, relatively maliit, na kikitain ng gobyerno sa isabong ay nagsisimula tayo ng bagong pandemic, no? Ito po yung pandemic ng culture, ng covetousness, culture po ng pagsusugal over hard work, no? Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:37. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition, karon nga adlaw Biyernes, Nobyembre 19, tuig 2021. Upod ang inyo tagbalita, Action and Defensor. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila